This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Nakakadto na bala kamo sa Danjugan Island Sanctuary o kung nakakita sang video sang isla, nakahibalo bala kamo nga may mga kapehan, mga kalanaan nga wala na nagagamit sang plastic agud man mabuhinan ang mga plastic waste diri sa Negros. Kag nakahibalo bala kamo nga isa ka environmental group ang nagapaninguha para sa sining nga kausa. Aton kilalahon ang ilang nga grupo sa sining nga episode sang Baganihan. Daw paraiso. Ining mga words nga makabest describe sa Danjugan Island sa kawayan sa Negros Occidental. Pero hindi lango-lango para mag-maintain ang katahom sang isla ilabi na sa sining nga panahon. Nangin trending ang mga kalanaan kag kapehan nga ginbaton ang wala usik challenge. Wala sila nagagamit sang plastic sa ila daily operation para makabulig pahagan-hagan sang pagdamo sang plastic nga sagbot sa palibot. Ang ini nga mga bagay nangin posible bangod sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nga among nagadumala sang Danjugan kag amo ang sa likod sang wala usik economy. Ang Executive Director sang PRRCFI nga si Dave Albao tinuig na nga katapo kag nangin Executive Director sang grupo. So ang Danjugan isa ni siya ka simbolo sang obra sang mga advocates diri sa Negros nga ginaproteksyonan tang isa ka lugar. Amo man ang mga lugar like North Negros Natural Park, Magkandaon Natural Park, ang mga marine protected areas, ang lain-lain ng mga munisipyo diri. Amo ni sila ang mga ginatawag ko nga hope spots. So wala kita sa pag-asa or paglao kung wala ning amo ning mga lugar. Nangin inspirasyon niya ang environment champion nga si Gerardo Ledesma, ang founder sang PRRCFI kag Talarak Foundation Incorporated. So si Sir Jerry, isa sa mga inspiration ko man na siya sa una pagsugod ko man to 16 years ago na na-meet ko na siya kag wala ako nag-expect na maupod ko na siya sa obra. Suno kay Dave, hindi man basta-basta ang pagbantay sa isla batok sa destructive fishing kag pagdako sang komunidad sa palibot. Ang Danjugan, ang sadtuan ay threatened na bangod sang overfishing pero karon nanging isa na ka sanctuary kag nangin puloy-an na sa mga marine kag terrestrial life. Hindi basta-basta ang magpangapin sa 43 hektaryas nga isla. Ang aksyon gyapon igno kulang kisa adwas talanta sa surface level pero may mga madalom na mga interconnected issues nga hindi lang na siya environment kundi may social and economic man na mga problema. So example, kita ta ang development mahilig kita sa development ng concrete, build more structures, infrastructure, pero at the same time gambal man tangay protect ang environment, pero actually nang kulang pata sa innovation. 2014 sang magserbe si Dave bilang isa sa mga tigpangapin sang Danjugan. Diri makita ang mga coral reefs, ang bantog nga manta ray kag moray eel nga makita sa isla kag iban pa nga mga wildlife species. Ininang nanging classroom sa mga kabataan na nagakadto diri para sa educational camp kag research activities. Masami sa isla na siya nagatiner upod sa mga volunteer. Malayo sa komportable nga pagpangabuhi sa syudad, malayo sa iya pamilya. Sa una, wala siya maghuna-una nga ang kampanya para sa marine biodiversity and conservation ang maglabot sa punto nga mabutang sa risgong iya kabuhi. If you are speaking against the environment, speaking against a big corporation na may project na dako na mapatindog na sila tapos ikaw gabalabag kada yan, syempre pangitaan na nila yapagi nga i-threaten ka, no? So ako before long back siguro mga 6-7 years ago naka-experience ko nga gina-text ako na death threats. Kasi syempre kulbaan ko ginikanan ko nga nga hindi niya worth it ya, pakamatchan mo na ang inobra mo. Sa yung pamangkot sa parents mo, pangimatchan mo anong ginagawa? Masabat ko sa ila sa mga time. Aba ko okay lang ma'am nga muna ang rason sa akin na
taliwal kung ginaobra, kung gusto ko ginaobra. I mean, what is anong mas maayo nga pamaagi sa paghalin sa kalibutan nga do wala ka lang minaobra or ginaobra mo ang gusto mo ginaobra, which is to protect the environment. Sinila nga si Mana, si Dave ang isa sa mga nagbaton sang nahauna nga Negros Occidental Governors Conservation Award. Isa ka pasidungog para sa mga kasubong ni Dave nga nagarisgo kag nagasakripisyo para sa dunang banggad. We have Father Chris Gonzalez. Father Chris Gonzalez is the brainchild of Pangas Consortium of Catholic Schools, Diocese of Bacolod and the province of Negros Occidental. That's Father Chris Gonzalez of Social Action Center, Diocese of Bacolod. We have Mr. Gerardo Ledesma. Mr. Gerardo Ledesma is a Blue Environment Champion, founder of Negros Forest and Ecological Foundation Incorporated, now Talarak Incorporated. And we have Mr. Jose Dante Jr. Dave Albao. Mr. Albao is a keeper of the coastal resources and wildlife, executive director of PRRCFI, and an environmental leader and ambassador for environment and sustainability named by Rappler Philippines, Young Southeast Asian Leaders Initiative. Humanity is presently pressed and threatened on almost every side, and the more we lag on our efforts to save our environment, the more we endanger ourselves, our children, and our future. The need for the recovery of our ecosystem that have been degraded and destroyed, and the conservation of those that are still intact has gone beyond the question of choice. Nga ang bago nga generation part sang conservation awards ni Governor kay gina-acknowledge niya ang roles sang youth sa mga pamatanon sa ulihing tubo kung paano mag-contribute sa pagdugang sang environmental programs and projects activities sa province nga ma-make sure ta nga hindi ta maubusan sa aton nga dunang manggad. I hope that we will be inspired by the excellence of our awardees have shown and use this as a fuel and reason to do more in conserving our environment. Because the fight for a greener earth is not only an individual responsibility, but also a collective responsibility. Si Dave upod sa PRRCFI among nagapanguna sa wala usik economy. Isa naman ka kampanya para mapaiway ang paggamit sang plastic. Nadumduman nyo pa bala si Laswa Queen sang Talisay? Ang third wave restaurant nga nagtrending bangod sa in-car dining sini kag wala nagagamit sang plastic. Ang ini nga kapipat nga kapehan sa Mansilingan nga nagaserbe sang egg coffee nga wala man nagagamit sang plastic. Kag ang timplada nga naga-deliver sang pagkaon nga nabutang sa ginweave nga banig, ang pagkaon nga nasulod sa matahom nga mga bayong. Nagganyat nila ang ini nga mga negosyante nga maglikaw na sa paggamit sang plastic, kabaylo sa mga gamit nga ila magamit sa ilang operation. Para kay Dave, mentras may mga development project nga makaapekto sa dunang manggad, handa siya nga magsugilanon para ini ang maamligan. Hindi man siya magduha-duha, bisan pa ang magmarcha sa dalan para itibong ang paghatag proteksyon sa nabilin nga kagulangan kag marine protected area sang probinsya. Ang pila pa ka mga individual nga ginkilala sang Provincial Environmental Management Office nga nagaamlig sa palibot mga Baganihan. The heroes are really the fishers sa kanyang experience. Ang mga naga-provide ng pagkaon, fishers kag farmers. Sila giniya ang para sa kon ang mga bayani. I think ang kinahanglan tagid nga itutukan is kung di gahalin naton pagkaon. No, kung amon nga I think sa amon nga experience nakita namon kung pagkaon ang pagkastoryahan ang mga komunidad, ang mga tao mamati. Madamo pa ang mga unsung heroes nga nagapugong sa pagpangutod sang kahoy sa mga protected area, mga watershed sang probinsya, mga mananagat kag enforcement agency na tubtob karon nagarisgo sang kabuhi sa kalalawran batok sa mga illegal nga nagapangisda. Kung tan-awon halos kadamaan sa mga environmental advocates sa karon mga lamharon. Mas hubin sang ginsugdan sang pila pa ka mga individual kag grupo antes nanday Dave ang mga advokasya. Pamatod ini nga bisan ang mga hubines
ang pwede mangin baganihan para sa dunang manggat kag buwas damlag sa masunod nga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.